Maayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni Gadulong sa inyo. Update niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KCAT Channel 11. Kag subong mabatan niyo kami live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kag yan na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Mga motorsiklo nga gina-parking sa sidewalk ginpangklam kag gintow. Negren sa caregiver sa Israel, hindi na makontak sa iyang mga himata. Kiosko sa BCGC ginkawatan. Seguridad sa festival sites, mas ginpabaskog. Vendor sa Marucan Country nagapabor sa offer sa ila sa SM Prime Holdings Incorporated. Kag sa Good Vibes, produkto sa mga local farmers kag BGMP, sarang mabakal sa Robinson's Place, Bacolod. Inaktaran sa Digicast Negros 10. Sa number 10, low pressure area ang yara na sa Philippine Area of Responsibility kag magadalas ang pag-ulan sa Visayas. Nakasulod na sa PAR ang low pressure area kag yara na ini sa 750 kilometers east sang Giwan Eastern na Samar. Ang trough sang LPA amo ang nagadalasang pag-ulan sa Mimaropa Region, Calabarzon, Visayas kag Mindanao pati na sa portion sa Metro Manila. Sunod sa pag-asa, gamay ang tsansa nga mangin isa ka bagyo ang LPA kag posible nga magapabilin lang ini bilang extension sang bagyo nga may international name nga Bolivar nga yara naman sa 2,310 kilometers east sang southeastern Luzon. Ginapaabot nga si Bolivar ang hindi naman makasulod sa PAR. Sa number 9, Bacolod City Mayor Alni Benitez nagpasalig ng aktuhan ng reklamo sa mga pumuluyo angon sa illegal structure nga yara sa gibuangan sa Pahanukoy River. Ginhangkat sa katapos ang Bacolod Anti-Reclamation Movement nga pauntaton ang pag-operate sa natukod nga fishport terminal sa gibuangan sa Pahanukoy River bangod ini ang ginatudlo rason sa paglala sa problema sa baha sa lugar. Sa public hearing nga ginpatigayon sa konseyo, nagsiling si Councilor Al Victor Espino nga siya mismo ang magapabulldoze sang ginareklamo nga fishport kung mamatud-an nga iniya ang isa ka illegal structure. Ang konseho ang natala na man nga mag-recommend sing cease and desist order batok sa fishport terminal nga ginapanag-iyahan sa negosyante nga si Andres Tacolod. Nagpasalig naman si Mayor Abby Benitez nga sa tion nga magbuan na ang resulta sa ilang pagpangusisa, gilayon man niya nga aktuhan ang reklamo nga napalapot sa mga barangay officials sa barangay Sumag kag Pahanukoy. We will deal with that also. Nastoryahan na and we will make the appropriate action once ang aton nga ka-team kag validation sa mga if ever may mga violation anong pinalagi mo sa city, we will get a team to enforce it. And ako ang naggambal ko sa isa ka public hearing sa among public hearing nga kung mapamatud-an nga illegal ang iya ginaobra, I will spearhead the action nga i-demolish ang ining structure according to law. Sa number 8, 92 na ang gun ban violators sa Western Visayas. Negros Occidental PNP may pinakamadamo nga nadakpan. Nagdangat na sa 92 ang nadakpan nga naglapas sa COMELEC gun ban sumugod sa ginpatuman ang election period. Suno kay Police Major Mary Grace Socorro Borio, ang spokesperson sa Police Regional Office 6, may pinakamadamo nga nadakpan sa Negros Occidental nga may 26. Ginasundan ini sa Iloilo Province nga may 18. Iloilo City Police Office nga may 14 kag tag napulo naman sa Aklan Provincial Police Office kag Bacolod City Police Office. May 8 naman ka gun ban violators sa Capiz, 4 sa Guimaras kag tig-isa sa Antique kag Regional Mobile Force Battalion 6. Sa number 7, truck ban ang istriktong ipatuman agud malikawan ang paghinuot sa mga salakyan karon nga Mascara Festival.
kung sa tuanay 4 a.m. to 8 a.m. kag 4 p.m. to 9 p.m. ang ginapatuman nga total truck ban karon mangin 6 a.m. to 8 a.m. kag 4 p.m. to 8 p.m. na ang ipatuman nga total truck ban samtang ginasaulog ang Mascara Festival sa Bacolod. Bacolod Traffic Authority Office magatala na man sa gihapon sa mga personnel nga magabantay kag magapasiguro nga mapahagan-hagan ang pagutok sang dalanon sa tion nga ginapatuman ng open regulated truck ban schedule kada 8 a.m. to 4 p.m. Ang DPWH ang nagpauntat naman sa mga ongoing road and drainage projects sa syudad matapos inigin mando man ni Mayor Abby Benitez. Ginapanghimos naman sa mga contractor ang mga nagasablag nga stockpile malapit sa ginakaayo nga dalan agud hilway ini nga magamit sa mga motorista karon nga Mascara Festival. Sa number 6, militar sa Negros Oriental ang handa na kagdaga pa siguro sang kalinong sa barangay kag SK elections sa probinsya. Napaidalom sa COMELEC control ang Negros Oriental kag suno kay Brigadier General Joey S. Canillas ang pamuno sang 302nd Infantry Brigade sa Philippine Army. Sila ang nagahulat na lamang sang COMELEC control guidelines. Paday ng ilang nga pagsapol upod sa pulis kag sa Philippine Coast Guard kag sa iban pa nga ahensya sang gobyerno angot sa ilang nga joint plan sa pagpasiguro sa isa ka matawhay nga piniliay. Padayon man ang ilang nga pagpanghanda sa security plan. Sa pagpaidalom sa COMELEC control nagakasayuran nga ang COMELEC ang may direct supervision kag full control sa mga enforcement agencies sa tion sang election period. Ang Negros Oriental ang may anong kasyudad, 19 ka mga banwa kag 557 ka barangay. In fact, kung mabilang coordinating or collaborating conferences namin, we conducted at least twice or once a week. Nag-meet kami, nag-uusap para ma-iron out ang ating preparations for the conduct of PSK. While waiting for the COMELEC guidelines on the conduct of the COMELEC control guidelines, we are anticipating and preparing our security plan for the conduct of election. Sa number 5, kiosko sa Bacolod City Government Center ginkawatan. Seguridad sa mga festival sites mabaskugon pinagi sa dugang nga mga police patrol. Panugod pa lang sa Mascara Festival sang isa sa mga kiosko sa kilid sa Bacolod City Government Center ang nadulaan sang cellphone sang ginaligar ginsulod sang kawatan. Gani mas ginhugtan pa ang seguridad sa festival site kag pagpaalerto sa katapos ang Public Order and Safety Office nga nagabantay sa palibot. Sunod kay Poso Head nga si retired Police General Primitivo Tabuhara. 65 tanan ka mga security personnel ang gintala na sa BCGC, lakip na sa Bacolod Public Plaza, agud magbulig sa kapulisan sa pagpasiguro sang kalinong sa mga festival site. Ang Bacolod City Police Office ang nagtala naman sa 3 ka mga all-terrain vehicle o kon ATV patrol para mas mangin marasig ang pagrespondi sa mga ihitabo ilabi na ang posible pagluntad sang krimen kag kinagamo. Although na kulang kita tao, pinapull out natin ibang tao sa facility para mag-augment rin sa BCGC kag sa plaza kag sa ibang bagay nga mga activities na pinabuhat sa mga. May ATV gili subong sir from BCPO para ni kabulig sa aton especially sa pag-maintain sang peace and order diri sa BCGC. Para sa aton nga peace and order kay may patrol kita nga visibility patrol sa aton nga BCPO. Sa number 4, nagdangat na sa 107 ang naserbe sang COMELEC Negros Occidental nga show cause order sa mga kandidato nga ginreklamo sang premature campaigning. Sa datos ng COMELEC, gikan sa 73, may 34 ka bago nga show cause order nga ila ginserbe. Iniya nagalakip sang 15 ka show cause order nga ginserbe sa pila ka mga nagapapili sa Manapla, 16 sa Ibi Magalona, isa sa Sagay kag duha sa Kawayan. Sunod sa COMELEC, sa kabilugan sa Banwa sang Isabela sila may pinakamadamo nga show cause order nga naserbe nga nagdangat na sa 56. Sa 56 ka show cause order sa Banwa,
16 ka mga kandidato ang tigayon nga naserbihan sang duha ka lain-lain nga mga show cause order. Sa Bacolod City may napulo ka mga show cause ang nadagdag sa mga kandidato sa duha ka mga barangay. Suno kay Attorney Ian Lee Ananoria, magluwa sa premature campaigning, may reklamo man sila nga nabaton angot sa vote buying. Sa number 3, Pamunsang Vendors Association sa Manukan Country sa Bacolod City nagapabor sa karon sa ginatanyag sa ila sang SM Prime Holdings para sa bag-o nga Manukan Country. Pasalig man sila nga bayaran ng ilang utang sa syudad. May report si Nico Delfin. Libre nga renta sa sulod sang 18 ka bulan ang gina-offer sang SM Prime Holdings Incorporated sa 22 ka mga katapo sang Manukan Vendors Brotherhood Association sa parking area nga mangin temporaryo nila nga pwestuhan kung sugura na ang construction sang bago nga Manukan Country sa reclamation area sa March 2024. Sa 2025, ginatanaw nga matapos ang construction sang bago nga Manukan Country sa 3-hectare property sa Bacolod LGU nga plano nga parentahan sang syudad. Halos doble man sang ila ginaakupar karon nga stalls ang pwestuhan sa mga tenants sa ground floor sang proposed construction sang duha ka mga BPO towers sang SMPHI kabahin sang 4 billion pesos nga public-private partnership project upod sa syudad. Gani pabor diri ang presidente sang Vendors Association nga si David Montoya nga nagsugot naman nga sa parking area sang SM sila sa Iluhon. Pero kung makita mo ang plano nila, kamayo man ang plano nila kay una base may BPO nga permanent na namon guro nga customer ito super maka-income kami na drop kami makabawi mag-click. Sa committee hearing sang konseho, ginpahanumduman sang syudad ang mga tenants nga dapat mabayaran nila ang ila utang antes pa man sila tagaan sang oportunidad nga makasaylo sa mangin panibago nila nga pwesto. Sa record sang LGU, 8 pa lang sa 27 ka mga na-issuean sadto sang notice to pay kag notice to vacate ang nagatuman sang kasugtanan nga mabayaran nilang ilang utang sa renta sa Manukan. Nagpasalig naman si Montoya nga ila tinguwaan nga masettle ang ila kautangan sa pagpati nga hindi man sila ang mapierde sa ginatanyag karon nga oportunidad sang syudad kag SMPHI. Kaya Montoy kinsugtanan na ito namon nga dito sa relocation sang SM sa North Terminal na kiplastar man sang SM nga dito 12 by 12 square meter tapos do food court. Mangin 5,000 ang mangin monthly rental sa mga tenants sa bago nga Manukan kag duga nga 5,000 pesos nga bulanan nga balayran para sa maintenance kag security. Handa ang SMPHI nga magbayad sang 132 million pesos nga advance rent sa sulod sang 7 ka tuig kung maaprobahan na ang kasugtanan upod sa syudad. Nico Delfin para sa DGCast Negros. Sa number 2, himata sang isa ka nagrense caregiver nga nagatrabaho sa Israel ang nagahinyo sang bulig ang gudto tigayon nga makontak kag makita ini. Nagatrabaho bilang caregiver sa Tel Aviv, Israel ang 49 anyos nga si Loretta Villarin Alacre. Sunod sa iya nga magulang nga si Anabelia Alacre sang Cadiz Viejo sa Cadiz City, ulihin nila nga naistorya si Loretta sang Biyernes. Kada gabi naga-video call sila nga mag-utod. Sang Sabado wala na initigayo yung nakatawag suno kay Anabelia. Rason nga balaka sila. Day off ni Loretta Biyernes kag Sabado kag sama-sami ini ang nagalagaw. Sa ilang nga impormasyon, yadto si Loretta sa music festival kung sa diin nagpang-atake ang Hamas militants. Nakakontak na sa ila pamilya ang OWA o kanang Overseas Workers Welfare Administration. Pero as of press time, nagahulat sila sa gihapon sang balita sa ila nga utod. Panawagan sang himata ni Loretta nga kuntani siya ang makontak kag makita. Sa report ng Philippine Embassy sa Israel, as of 12 noon, duha ka mga Pinoy sa Israel ang kumpirmado na patay. 3 ang missing kag 1 ang injured. Samtang bukas naman ang Public Affairs Office sa probinsya sa mga magahinyo sang bulig para sa ilang nga himata sa Israel. Kay nasang aga sunod sa PAO, wala pa man sang may nakapalapit sa ilang nga talatapan. Linkages o kung sila ang mabuligan paagi sa pagpakig-angot man sa nagakaigo nga ahensya ang mabulig sang PAO sa ila. Nang iyang messenger, hindi na namon makontak. Sabay pa nga tali na mabuligan
nga makita nga ako na utod dito napanggabay man ko tani sa mga gobyerno kag sa mga agency nga dito kag sa mga embassy dito sa Philippine Embassy nga makita man nga ako dito. Kaag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Kalabanan sa mga gindakop sa bitaw kaina sa pagpatuman sa clamping and towing ordinance, mga motorsiklo nga ginaparking sa sidewalk. Patag sa bitaw ang sidewalk para sa mga pumuluyo nga nagapanglakaton sa igad sang dalan kag hindi parkingan sa motorsiklo. Wala naman malikawan na pagbaisay sa bitaw kag mga ginpangdakop. Yaring report. Wala malikawan na pag-init sang ulo sa sini nga lalaki sa ginkaduan sang striker sa bitaw ang ini nga baligyaan sa motorcycle parts malapit sa corner sa Gonzaga, Lacson Street. Bawod gina-parking ang motor sa sidewalk. Sa ulihi, nag-ayo siya sa pulis nga hindi lang pag-ituwang iyang motor pero hindi na magpaayo ang pulis. Wala na. Ligat ko kami nagpayo. Pati customer nga nagparking man sa sidewalk ang nag-ayo pa sa bitaw nga hindi lang pagtikitan. Ang yakaupod nga babae nagsiling nga dapat wala silang intipunan sa mga pulis ag enforcers. Dapat ang iban nga mga salakyan ginabantayan man. Bisan ano nila kapamwersa, gintikitan sila kag maging pangtunga mga motorsiklo. Sa San Sebastian, Lacson Street, sa tupad sa baligyaan sa motor, kutob sa mga motor kag tricycle nga nagatungtong mismo sa sidewalk, ginpang clamp. Dugay-dugay na ginawa ang mga empleyado nga nagapanag-iya sa mga motorsiklo. Ang iba nagsiling nga paayoon lang anay kay wala sila makahibalo. Pero ginsamunan sila nga nakadry na ang bitaw kag nabalita na pagpatuman sa clamping kag towing ordinance. Hindi na ito parkingan. Pinabilong na sa tao. Ang aton nga clamping niyo siya kalibanan try media na ni. Pati sa mass media, sa radyo, nakabalo na ni. Tapos nag-dry run pagin. Hindi ka nung nararan na. Nasa ano? Kwento niyo. Kami lang kami. Ang may mapakita nga lisensya, gintikitan kag ginkakas ang clamp sa motorsiklo. Ang isa sa ila, wala pa sa may mapakita nga driver's license gani gintow ang motor. Sa guwa sang CLMMRH, may mga motor kag tricycle man nga nadakpan. Sa Mandalagan, may isa ka carry cab. Lunes, sa unang adlaw sa operation sa bitaw, 58 tanan ang nadakpan nga naga-illegal parking. 14 ang tigayon nga gintow. Sa Lacson Street lang ana ini ginapatuman. Kag sa masunod naman, amat-amat ang mga iban pa nga mayor nga dalanon sang Bacolod City. Sa Good Vibes, mga parol sa BJMP, sausages nga himo sa rabbit meat, green chicken kag iban pa nga mga produkto sa local farmers gikan sa nagkalain-lain nga banwa kag syudad sa Negros Occidental ang sarang mabakal sa Robinson's Place, Bacolod. May report si Romeo Subaldo. Green chicken o kung manok nga wala sang tambok kay dahon lang ang ginakaon. Pink organic rice, mushroom chips, sausages nga himo sa rabbit meat. Pila lamang ini sa mga unique nga mga produkto nga sarang mabakal sa ground floor sa Robinson's Place, Bacolod sa locally sourced. Ang rabbit meat nga Hungarian sausage, madasig ma-sold out. Makakaon ka sa sausage, gikan sa healthy nga meat sa rabbit. May lumpia, meatballs, kag siomay man halin sa rabbit meat.
Hungarian, shuble, ka-garlic. Ka-garlic. At yung bili na lang subong garlic, the rest na urot na. Ma'am, nangin ang public, nangin na acceptable sa ang rabbit meat. Damo naging Oo, accept. damo na. May tahong nga natala, kag ginamos ang Valladolid. May utang kag prutas, pati na cherry tomatoes, nga puro sa Bacolod City. Sinamakan niya ginhimugikan sa katumbal sang kanusong sa Ibibagalona, ang gin-process para sa sinamakan, pati na saba sticks, gikan man sa kasagingan sang kanusong. Kag, ang naghimo sini, ang young agripreneur nga si Shaira Vargas Victorino. Sa edad nga 27, nagapanguma kag naganegosyo na siya. Mga fresh produce and then value addition sa kamon mga tanom, like gatanong kami chili and then na process to sinamak. So mo man na may honey, may saba sticks, kami harap na kami damo saba, gina-process man namon ang saba. Galing sa pagtanong mismo rin. Yes. Direkta sa produkto. Kami man. Then ga-help kami sa mga farmers dito sa amon. Kaag mga banyos nga himo sa mga mangunguma sa Isabela kung off-season sang tubo sarang mandiri mabakal. Herbs. Made of? Herbs. Herbs. 90% aloe vera and Ano oregano. na pang pangit-pahid? Yes, sir. So, Kung off-season sa mga farmers sa Isabela, mo nila. so during sa off-season, naluoy ko nga mga ukulele. Bayat. So, mo nang itadlo sila. So, nitudloan ko sila in process. Karon ga-enjoy na sila. And also marketing. Just like this. Marketing, itadloan man sila. Pati mga bags gikan sa Banwa sa Calatrava, present man diri. Kag bangod Burmans, ang mga produkto nga himo sa mga persons deprived of liberty o kun mga inmates ng BJMP na display man diri. Halin sa mga pang-display sa lamesa, mga bags, kag mga parol ang sarang diri mabakal. Nagsugod ini sa October 9, tubtob sa Domingo, October 15. Barb, subo nga Burmans, no, mo pinakanami ko nung irigalo ang support na aton nga local farmers. Kag do ka healthy na gid no. Oo, rabbit Mga meat, iba din na produkto. pala. Sausage ka rabbit meat. Kagawin itong mga balita sa Negro, subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag eksakto ang mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negros Sanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.